pagidait mga utod ko kay Kristo. Ang pulong San Diyos subong adlaw. Sabado, Pebrero 13, 2021, ikalimanga semana sang tuig. Ang pagbasa gikan sa libro sang Genesis. Ang Ginoong Diyos nagtawag sa lalaki, "Diin ka." Ang lalaki nagsabat, "Nabatian ko ikaw sa katamnan. Nahadlok ako kag nagpanago ako sa imo, kay hubo ako." Ang Diyos nagpamangkot, "Sino ang nagsiling sa imo nga hubo ka? Nagkaon ka bala sang bunga sang kahoy nga ginsiling ko sa inyo, nga indi ninyo pagkaunon?" Ang lalaki nagsabat, "Ang babae nga ginhimo mo para sa akon, amo ang naghatag sa akon sang bunga sang kahoy kag nagkaon ako." Ginpamangkot sang Ginoong Diyos ang babae, "Nga abala ginhimo mo ini?" Nagsabat siya, "Ang manog nagganyat sa akon sa pagkaon sadto." Karon ang Ginoong Diyos nagsiling sa manog, "Pagasilutan ka tungod sini, ikaw lamang sa tanan nga mga sapat ang magaantos sini nga silot. Sugod karon, magasaog ka sa imot yan, kagyabok ang imo pagakaunon samtang nagakabuhi ka. Ikaw kag ang babae magadumtanay." Ang mga tao kag ang mga manog mangin kaangay sa wala sing katubtuban. Ang mga tao magadugmok sang imo ulo, kag magabuntog ka sang ila mga tikod. Kag nagsiling siya sa babae, "Dugangan ko ang imo pag-antos sa imo pagbusong, kag ang imo kasakit sa imo pagbata. Pero handuman mo gihapon ang imo bana, kag siya magagahom sa imo." Kag nagsiling siya sa lalaki, "Bangod kay nagpasugot ka sa imo asawa, kag nagkaon sang bunga sang kaway, naging siling ko sa imo, nga indi pagakaunon, anduta pagapakamalauton tungod sa imo. Magapangabudlay ka sin todo sa bugos mo nga pagkabuhi, agud makapatubas ini sin tuman nga pagkaon para sa inyo. Anduta magapatubo sing hilamon, kag tunukon nga mga kahoy-kahoy, kag mapilitan ka sa pagkaon sing mga hilamon sa latagon. Kinahanglan, magpabalhas ka kag magaubra sin todo gid, agud makapatubas sing pagkaon ang duta. Tubtob magbalik ka sa duta sa diin ka maghalin, kay ginhimo ka halin sa duta, kag sa duta ikaw magabalik." Gihingalanan ni Adam ang iya asawa kay Eva, kay siya ang iloy sang bugos nga katawhan. Kag ang Ginoong Diyos naghimo sing mga bayo gikan sa panit sang sapat para kay Adam, kag sa iya asawa, kag ginpabayuan niya sila. Dayon ang Ginoong Diyos nagsiling, "Karon ang tao nangin subong sa aton, kay makahibalo na siya kung ano ang maayo kag malain. Indi gid siya pagpakaunon sang bunga sang kawis sang kabuhi, kay kung makakaon siya sini, magakabuhi siya sing walay katubtuban." Gani ang Ginoong Diyos nagtabog sa iya halin sa katamnan sang Eden, kagin padala siya sa pagpanguman sang duta sa diin siya gindihon. Gintabog sang Diyos ang tao pagwa, kagsa nasidangan sa katamnan sang Eden, may ginbutang siya nga mga sapat nga may mga pakpak, kag ang nagadabdab nga espada nga nagabalabag sa tanan nga alagyan, agud nga wala sing may makapalapit sa kahoy sang kabuhi. Salmo sa pagsabat. Ginoo, ikaw ang amon puloy-an halin sa una. Sa wala pa matuga ang mga bukid, sa wala pa nimo mahimo ang kalibutan, ikaw Diyos sa gihapon nga wala sing ginsiguran, kag wala sing katapusan. Ginoo, ikaw ang amon puloy-an halin sa una. Ginamanduan mo ang mga tao sa pagbalik sa ila ginhalinan, ginhimo mo sila liwat nga duta. Ang isa kalibo katuig para sa imo sumula sa isa kaadlaw, kaangay lang sila sang kahapon nga nagligad na, subong sa isa kamalipot na takna sa kagabihon. Ginoo,
Ikaw ang amon puloy-an halin sa una. Ginaanod mo ang mga tao subong sambaha, subong sila sang damgo nga wala nagadugay, subong sila sang hilamon nga nagaulhot kun aga, nagatubo kag nagalagtom, pero pagkahapon nagakalaya kag nagakapatay. Ginoo, ikaw ang amon puloy-an halin sa una. Tuloy kami kung daw ano kalipot sang amon kabuhi, agud nga mangin may inandamon kami. O Ginoo, tubtub pabalasan o ikaw malugpayan, kaluuyi man ang imo mga alagad. Ginoo, ikaw ang amon puloy-an halin sa una. Alleluia, suno kay San Mateo. Hindi lamang sa tinapay mabuhi ang tao, kundi sa tagsa kapulong na ginahambal sa Diyos. Ang pagbasa sa Santos ng Ebanghelyo, suno kay San Marcos. Sa tunga panahon, nagtipon-liwat ang madamo nga mga tao, sang wala na sila sinabilin nga kalanon, gintawag ni Jesus ang iya mga gintutunan kag nagsiling sa ila. Naluoy ako sa sining ng mga tao, kay tatlo na ini kaadlaw ang ila pag-upod sa akon, kagkaron wala na sila sing kalanon. Kung papaulion ko sila nga wala makakaon, basi malipong sila sa dalanon, kay malayo ang ginhalinan sang iban sa ila. Ang iya mga gitutunan nagpamangkot sa iya, diin bala kita sa sining nga disyerto makakita sang kalanon nga makaigo sa sinitanan nga mga tao. Nagpamangkot si Jesus, pila pa kabilog ang inyo tinapay. Nagsabat sila, pito. Ginsugo niya ang mga tao nga maglingkod sa duta. Dayon ginkuha niya ang pito kabilog nga tinapay. Nagpasalamat siya sa Diyos. Ginpamiyak-miyak niya ini, naginhatag sa iya mga gintutunan. Agod ipanagdag nila sa mga tao, kagin panagtag ini sa mga gintutunan. May pilaman sila kabilog nga magagmay nga isda. Nagpasalamat si Jesus tungod sini, kag iya ginsugo ang iya mga gintutunan nga ipanagtagman ini. Ang tanan nagkalaon, kag nagkalabusog, kag ang kadamuon sa mga tao, mga 4,000. Sa tapos sini, ang mga nabilin gintipon sa mga gintutunan kag napuno ang 7 ka alat. Ginpapauli ni Jesus ang mga tao, kag sa gilayon, nagsakay siya sa isa kasakayan, upod ang iya mga gintutunan, kag nagkato sila sa distrito sang Dalmanota. Ang Pulong Sanchez.